Mayong hapon, yaring nagapaguna nga balita. National IATF ginpanugutan ng paghatag sang booster shot sa mga medical frontliners, senior citizen kag person with comorbidities. Kag kapindos mil ka mga Ilonggo nagpakita sang suporta sa kay presidential aspirant VP Leni Robredo sa ginpatigayan nga Walk for Leni. Ginaproba na sing National Interagency Task Force ang paghatag sang booster shot sa mga medical frontliner, senior citizen kag person with comorbidities. Subong nga adlaw Nobyembre 22, prioridad ang mga medical health workers nga nakabaton sang ila second dose ang nagligad nga bulan sang Marso tubtob Abril 21 subong nga tuig. Para sa mga medical workers nga residente kag nagaubra sa syudad sang Iloilo nga luyag magpa-booster shot sang AstraZeneca, Pfizer o kon Moderna vaccine, magpadulong lang sa Mega World, University of San Agustin kag Ateneo de Iloilo. Samtang subong nga adlaw nagapadayon man ang vaccination for minors sa syudad. Para sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtob 17 anyos nga luyag magpabakuna batok COVID-19, magpadulong lang sa Robinsons Haro. Sa mga estudyante naman sang Washington College, bukas ang SM City Iloilo. Napuno sang duag pink ang bike lane sa Iloilo Diversion Road. Bangod kapindos mil ka mga Ilonggo supporters ni presidential aspirant VP Leni Robredo ang nagtambong sa Walk for Leni nga ginpanguna ni Mayor Jerry Treñas. Madamo sa mga Ilonggo gikan sa pribado kag pampubliko nga sektor ang nagpasakop sa nasambit nga aktibidad. Nagtakop ang aktibidad paagi sa pagpatigayon sang misa sa Iloilo River Esplanade 1 sa tinutuyo nga magiyan ng publiko sa nagakadapat nga boton nga mga lideres sa palaaboton nga May 2022 elections. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavela Patrol. Ako si Divine Singh.